Kaag sa numero 1 sa mga balita, subong adlaw. Ginbuhian na sa mga abductors ang nagapataya sa A-Games kag sa pustahanay sa NBA Finals nga ginabdak sang kahapon. Sunod sa biktima sa iya panaysayon sa pulis, may ginapangita nga drug personality ang mga abductors nga nagapusta man sa dalagko nga kantidad. Yaring report. Diri sa may economic highway nga nagaangot sa barangay Pahanukoy kag Kabug, ginbilin ang salakyan sa 34 anyos nga si Ricky Von Apuhin. Kaina, gin-process na sang scene of the crime operatives ang iya salakyan para makakuha sa mga ebidensya kag makilala kung sino ang mga 4 ka persona nga nag-abduct sa iya sa may Adelpha Street malapit sa Libertad Market. Sunod sa commander sa Police Station 6 nga si Major Leo Estopa, matapos pilit niya ginsakay sa iya auto ang biktima, ginlibot ini sa mga abductors. Wala siya makahibalo kung diin siya gindala kay gitabunan ng iyang mga mata. Gindala siya sa isa ka kwarto kag ginusisa. Hindi niya matandaan kung o hindi niya ma-identify kung diin siya na specific area nga gindala. According siya may kwarto lang. Kaga the time ginapamangkot naton sige-sige, do wala siya masyado gin-impormasyon nga mahatag kung ano gid ang detalyado bala. Ginapamangkot naton kung ano gid nga siya ang ang kuha or ano yan ang mga atraso or kilala niya ni ang mga persona ni. According siya hindi man kilala kag nakagintabunan sa kuno sang tela or ano sa iya namata kag Nakapusa siya, sir? according siya may nakapusa siya. Sunod pa sa PNP, si Apuhin na nagakuha sa mga pusta kag nagadulong sa mga dinag-an sa mga nagataya sa E-Games pati na sa pustahanay sa NBA Finals. Sa panugiron sang biktima sa pulis, may ginapangita nga persona sa iya ang mga abductors nga Tagalog kag Bisaya speaking. Ang mga persona ang isa ka drug personality kag nagataya man sa dalagko nga kantidad. Sa iya revelation isa ni sa gataya man siya nga nakagi man priso with regards sa kangtanan sa illegal drugs nga makusog magtaya or magtaya ni siya sa E-Games. sa possible E-Games ang una arapang isabong kag ang mga iyan ka basketball. NBA nga pustahanay. Yes, mayroon sa with the revelation sa mga dagpuanay nataya kag through chat lang siya mag-communicate sila kag in person wala sila kakitaay kag Sanggab ina, ginbilin siya sa mga abductors sa may patio sa Bago City. Kung ibase sa statement nga ginbuhian sa biktima sa aton nga mga pulis, iyagin siling nga gindala siya sa mga abductors niya diri sa may igad lang sang dalan nga patio diri sa may Bago City. Kag antes nagbiyang yang mga abductors gintaganin ni siya sang 500 pesos para pamlete balik sa Bacolod. Kag sa may nakita siya nga taxi, ginparahan niya kag nagbalik pa Bacolod. Magluwas sa 500 pesos nga pamlete, ginbalik man sa iya ang yabi sang iya nga sarakyan kag ginsugiran siya kundi nila ginbilin ini. Nagsakay siya sa taxi, nagpadulong sa isa ka subdivision sa Barangay Kabug, samtang ang mga pulis ang nagausisa sa iya nga salakyan. Naghulam ang biktima sang cellphone sa taxi driver kag nanawag sa iya nga live-in partner. Dugang pa sa biktima, naging kuha pa sa mga abductors ng iya sini nga 50,000 pesos nga cash. Parayon ang pagkuha sang dugang pagid nga mga impormasyon sa PNP. Kung magkooperar ang biktima sa pulis, ang mga suspect may mapasakahan sang kaso nga serious illegal detention, paglapas sa anti-kidnapping law kag robbery.